Nagpanugyan si Governor Arthur Defensor Jr. sa mga pumuluyo nga padayon nga magsunod sa mga minimum health protocols nga ginapatuman ini ang matapos nga nakarecord sa duha ka mga kaso sang COVID-19 Delta variant ang probinsya sang Iloilo. Sunod sa gobernador, nagapadayon ng istrikto nga kampanya sang provincial government sa pagsunod sa reverse isolation kag minimum public health standard sa mga opisina. Delta variant galing pa sa una sinira natin. Na siya ano pa nga variant din na parin lang ang pag-andam natin. Nasundo lang natin ang ating mga executive orders sa pintang minimum public health standards. Siya ano pa na nga din na variant parin mo lang hindi man kita maglayin sa executive order natin hindi may Delta variant kaya so ramong manang ginamong pag-andam ng plasma. So, ang reverse isolation na pangayon natin sa ating kasi manwa na kung nagagawa ganito sa balay kag nagatrabaho dapat magandang ikaw sa balay. I-isolate mo ngayon lawas sa iba mo po sa balay. Kapit pa ang mga may edad maitrato mga lawas mo doon positive ka para nga hindi mo malagyan kung may trabaho mga bagyan ang iba ng mga membro sa pamilya. So reverse isolation mo ipangayoon natin nga sa ating mga Dugang pa ni Defensor, nagsugod na kahapon ang backtracking kag contact tracing agud matumod ang mga naka-direct contact sang nagpositibo. Libalawan nga ang nagpositibo sa Banwas ng Kabatuan amo ang 32 anyos nga dialysis patient sa Western Visayas Medical Center nga napatay sang damlagla. Ginklaro naman sang gobernador nga ang specimen sang nagpositibo ang ginpadala sa Philippine Genome Center nagligad pa nga Hulyo 8. Hulyo 23 naman sang gin-discharge ni sa WMC matapos nagnegatibo ang resulta sa COVID-19 test. Gilayon naman nga nagpauli ni sa ilang balay sa Banwas ang Kabatuan, nagligad nga Hulyo 26 apang liwat nga na-admit sa nasambit nga ospital sang Hulyo 27 kung sa diin nagnegatibo man ini sa COVID-19 virus. Sa masubo nga bahin ginbawian ini sang kabuhi kahapon nga adlaw bangod sa kidney failure. Samtang natapikan man sang Delta variant ang isa ka ROFW nga residente sang Barotac Nuevo apang yara ini subong sa Manila kag wala pa nakabalik sa ilang nga banwa. Padumduman nga may na-detect man nga 6 ka mga kaso sang Delta variant sa Western Visayas, lakip na diri ang 3 halin sa Antique, isa sa Iloilo City kag 2 sa probinsya sang Iloilo. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasalar ka bandera sa matod ni serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.